Ginmuno sang direktor sang Haro Archdiocese Social Action Center ang mga Pilipino nga mas ginapili ang live-in arrangement sa baylo nga magpakasal. Kabahin ini sang homily ni Msgr Oso kay sang aga kadungan sang Feast of the Holy Family. Ginsite sini ang data sang 2022 National Demographic and Health Survey kung sa di na mga babae edad 15 anyos to 49 anyos ang mas nagapili nga mag-live-in na lang kaupod sa ilang nga mga partner. Suno kay Msgr Oso dapat nga mangin mas sinulundon sa luyag sang Ginoo kag lakip diri ang paghatag sang balor sa kasal. Pahayag sini hindi dapat pagirason nga mahal ang gasto sa kasal bangod sa pagkabatuod nagadako lang ang balaydan kun himuon gid nga ing grande ang seremonya. Obedience ang gina-emphasize sang kabuhi ni Jesus, Maria kag Jose, kag amugid ina ang kulang sa aton panahon. Ang istatistika nagasiling 19% of Filipino families are in live-in arrangement. Sang tiyempo namon, hindi gid ini pwede. Katilaw kagid. Holding hands ka lang gani, tapat ka. Ayhan pa nga malibin ka. Base ari ka mo sa simbahan nga nagapamati sining homily, detached. That is against the will of God. Si Msgr Oso, ginpalaktikan man siningi ang mga KBL Catholics o kung mga nagakadto lang sa simbahan kung may kasal, bunyag, kag lubong. Again, bato-bato sa langit. Damo-damo na gid sa aton mga KBL Catholics. Makasulod sa simbahan kung may kasal, kung may bunyag, kag kun lubong, kag klaro gid ina nga disobedience sa kabubuton sang Dios.